Action Report Sunday Edition. Mabatian kada Domingo, las 5 to las 6:30 sang aga. Mga balita gikan sa mga action reporters, balita national kag iban pa. Action Reports Sunday Edition. Pupod kay Action Doral Cabato. Action Reports Sunday Edition. Maayong aga, syudad sa nga Bacolod, maayong aga Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas, kag kundiin man ang malabutan sa aton siri nga programa. Good morning sa inyo tanan mga kak. Naman sa Action Dorel Cabato. Kaya nagapamati ka mo sa programa Action Reports Sunday Edition. So, kamusta mga ka-action? Kamusta ang inyong weekend so far, no? Ang ako niya, so far, so good. So, kamusta ka mo dira? So, subo nga adlaw, dasig lang. Ika-11 na mga ka-action sang Setyembre. So, ari na kita sa second week, third week na, no? Nag-start ang September 1, Thursday, no? Okay, so mga ka-action, kamusta ka mo dira? Kag 105 days na lang before ang Christmas, mga ka-aksyon. And 112 days naman before ang year 2023. Wow, very exciting na naman, mga ka-aksyon. Kasi syempre, panibago na naman ang tuig sa aton nga pagpangabuhi. So, another chapter sa aton nga kabuhi, mga ka-aksyon. So, padayon lang kita gihapon, no? Until nga malabot naton mga handom. Mas mayo ginadaan yung may handom kay mga ka-action kay para at least wala may gina-look forward kasi yung mga kabuhi. So, amo na, of course, antes na aton mga Pasko, damo pa sang kag New Year, damo pa sang mga aktibidad, mga ka-action. Ang aton iyang aton agyan. So, may ara pa kita sang Mascara Festival. Pila na lang ka semana, mga ka-aksyon, mag-uumpisa na ina. So, bantayan nyo kay Action Radio Bacolod, of course, mayara sang patigayonon naman nga mga participation, mga activity or event bilang participation sa sining Mascara or liwat nga pagbalik sang Mascara Festival, mga ka-aksyon. So, bantay lang ka mo dira kay anunsyo na mo na via on-air and via Facebook. So, walang humpay na pagbibigay ng papremyo ni mga ka-aksyon, no? Launtat paghatag di sang papremyo. So, sa mga sa mga wala nalawagan di ba sa amon nga dakop ka daog karoleta promo, hindi magkadula sang paglaom kay hasta pa kita September 17, mga ka-aksyon. Ang paglawagay sini. Tayo nanda sa pangamuyo nga madala ka sa sa ining magabot balang imo nga entry dito sa amon nga patiyog nga tambiolod, tambiolo ang tawag sina nalipat ko. So dra kabay pa nga pangamuyo nga madalang imo ngalan kay sus wala gid sang kapierdehan basta sa Action Radio Bacolod nga mga papremyo. Pero wala pa gyapon may nakakuha sang cellphone, no? Sige lang, amo nang pa lang sa sininga semana may makakuha sang cellphone. So, kabay pa. Amo na, pamati, gid ka mo, kay especially itong mga nag-ilintra bala, mas gani nga malawagan ang ngalan nyo, himus ka mo dayon kag magkadto di sa Action Radio, kag magpatiyog sang inyo nga, magpatiyog sang roleta para makaklaim ka mo dayon sa inyo nga prizes. So, wala sang kapierdihan, mga ka-action, kay ang wala diya sang blanco ang amon roleta, mayara kag diya sang kuhaon. Okay? So, kahapon, mga ka-aksyon, nagpatigayon sa medical mission ang Action Radio Bacolod, Team Action Radio Bacolod sa pagpanguna sa among station manager, Action na di maala magbanwa, of course, ara man ang mga anchorman with the coordination kay si Action Boy ang nag-coordinate sinidra sa may Barangay Mailom, Bago City. Ara makagapos sila ni Action Art kay iban pa nga mga kaupdanan namon sila ni Action John. Okay? Dira kami nagpatigayon kahapon, mga ka-aksyon, sa
Purok Kalubihan 2, Barangay Mailom, Bago City. Mugid niyo salamat sa iladra. Very, very accommodating punong barangay. Si Kapitan Ike Torres. So madamo gid niya salamat Kap sa imo dira nga pag-accommodate kahapon sa amon. Ara gid niya si Kap all throughout sang medical mission. Alin sang pagkadto to namon hasta natapos ara gid niya si Kap hasta naghapon pagani no. So, salamat gid sa kay Kapitan Ike Torres dira sa may Barangay Mailom, Bago City, Negros Occidental. Bukod man sa iya nga mga BHW, salamat gid. Of course, pasalamatan gid naton ang City Health Office or CHO sang Bago City. Sa pagpanguna man ni Dr. Ferdinand Ramon M. Mayoga. Hindi ko magsala, tsakto. I-confirm ko la later kay Action Boy bala. Ang iya nga name pro salamat gid Doc kag sa kaupdanan niya man yung mga doktor kahapon. Madamo gid niya salamat kag sa kabilogana sa City Health Office kay Mayor Dera Yulo. Thank you so much gid. And of course, salamat gid sa amon partner man sa pagpatigayon sang sininga medical mission sa Grace Pharmacy, Sincere Drugstore, madamo gid niya. Salamat sa inyo nga bulig good matigayon ining medical mission sa Action Radio Bacolod. Ikatatlo na ni mga ka-aksyon. Ang una, ang sang August 17, diri sa stasyon sa Action Radio Bacolod. Sa diin ng mga beneficiaryo dito or sa ginpatigayan nga medical mission namon, anniversary gito mong kadungan gito sa anniversary sa Action Radio Bacolod. Mga 300 man to ka mga tao ang na benepisyohan. Kag sang August 2020 I think, August 20, Sabado, basta sa liga niya, Sabado, kayang 21, Domingo, no? Ano man, basta August 20, dito kami sa Molocabok, Sagay City, so, ikaduha to namon yung medical mission, so, mga 300 man tumaka-aksyon, ang amon niya na binipisyohan dito, lakip na ang magluwas sa medical mission, maging patigayon, pagid kami dito nga, balik eskwela. So, amo naman tayong balik eskwela, sila to napilian sa Action Radio Bacolod, dira sa may Molocabok Integrated School, nga mangina beneficiaryo sa amon balik eskwela 2022. Okay? Kagkagapon, amo to ikatatlo, dira sa may Sitio Kalubihan 2 or Purok Kalubihan 2, Barangay Mailom, Bago City. Salamat gid sa mga pagkaon nga laging prepare, manamit nga pagkaon sa barangay dra sa Mailom. Salamat gid. Of course, ang mga tinanok nila to nga mga kamuting kahoy kanamit. Salamat gid sa inyo. Okay? So, sige. Dugangan ta na karon ng aton nga basi may mga limtan tabla nga dapat pasalamatan mga ka-aksyon. So, karon ilawagon ta na siya liwat. Okay? So, diri kita mga ka-aksyon sa lakat sang aton nga panahon. Kaya may bagyo tadri mga ka-aksyon nga amo si Bagyo Inday or Typhoon Inday nga may international name nga Muifa. So, 3 kay nasang kagahon ang sentro sang Typhoon Inday ang lakitan sa 400 kilometros na sidlangan sang Itbayat, Batanes nga may kabaskugon sang huyop sang hangin na 130 kilometros por ora malapit sa sentro kag pagmadlos nga 160 kilometros por ora. Nagahulag ini pa naaminhan nakatundan sa kadasigon nga 10 kilometros por ora. Ang southwest monsoon naman ang nagaapekto sa nakatundan nga bahin sang southern Luzon. Hindi naman sa aton sa western Visayas kalakip ang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod ang mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod ina sa localized thunderstorms. So, mahinay, tubtob kasarangan nga huyop sa nga hangin, gikan na bagat na nakatundan, padulong nakatundan, ang mabatsyagan sa isla sang Negros. Kag ang baybayon, mangin makanay tubtob kasarangan ang pagdapya sang balod. Okay? So, ang adlaw magabutlak, las 5:38 sining aga, kag magatunod, las 5:51 karon naman sa hapon. Ang temperatura diri subong sa bugos nga Negros Occidental ang yara sa 26 degrees Celsius tubtub 29 degrees
Celsius mga ka-aksyon. Okay? So, sa gihapon sa mga mag-enjoy man subong sa Baybayon, plano family family day dira sa Baybayon. So, extra ulo aligmat man kita mga ka-aksyon, ha? Especially nga may bagyo kita. Kagina pasalamatan tagdi sa Ginoo kahapon ang beautiful weather gid nga ginhatag naman sa aton. Pa nga may bagyo pero gin patapos kamiya kagasta nakapuli kami waay gid nag-ulan. So thank you so much gid no. So amo na mga ka-aksyon, extra careful gid kita ha sa mga magabiyahe subong sa especially Baybayon. Dito papakta ng panahon mga ka-aksyon mo do kanami isang weather sa amo na nga oras tapos pagkadugay-dugay gulpila nga magdulom na. So hindi gid magpa hapon-hapon gid katama or basta ulo aligmat lang enjoy pero be vigilant, bantay-bantay gid sa palibot, hindi nga hindi magpabaya lang, okay? So bantay gid. So diri naman kita sa aton nga mga headlines sa nga report nga gadulong sa aton nga mga action reporters kag correspondents. Diri kita una kay Action Eric Magbanwa, hepe sang Police Station 7 na nawagan sa Bugaw nga magsungka kag magkoopera sa kapulisan agud matagan hustisya ang kamatayon sa isa ka commercial sex worker. Sa balita naman sa aton mga correspondent, ang VJ Pasible, pagpasangkad sang peace and order, public safety kag full implementation sang pila ka mga municipal ordinances paabuton sa termino sa idalom sang bag-o nga hepe sang Moises Padilla Police Police Station. Caption Roger Gutib, alkalde sang syudad sang Cadiz, nagpagwa sang mando para sa mga empleyado sang LGU kabahin sang Pinas Lakas Vaccination. Kaga 3 ka managkaldakpan sa bypass operation iga-inquest buwas nga adlaw Lunes. Caption Nelson Napatenyo, kamagulangan nga anak sang NPA katapon na sang rebelde suno sa militar. Detalye sini karon maka-aksyon sa indi gid lamang madugay. Okay? So standby lang kamo dira maka-aksyon na kay pila ka mga balita lokal, nasyonal kag aton nga mapag-istoryahan sa sining aga. Ululupod kita mga ka-aksyon. Good morning sa tanang nga nagapamati via Facebook Live. So karon pangbasahon tanang inyong mga greetings mga ka-aksyon. Okay? So 5:14 Action Radio Philippine Standard Time. Pause kita na for some commercial breaks. Pagbalik naton i-check tang patrol with Action Zil Minado. Hibaluon ta ang sitwasyon sa palibot sa syudad sang Bacolod. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow!
Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka ruleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Report. Las 5:17 Action Radio Philippine Standard Time kaga sa gihapon inyo ginapamatian programa Action Reports Sunday edition ninyo alagad Action Dorel Cabato. So this time mga ka-aksyon, i-check ta naman ang aton iyang patrol sa padayon niya nga paglibot sa subong paglibot subong sa syudad sa nga Bacolod. So ibaloon ta ang sitwasyon, kamusta ang aton nga panahon. So i-check ta na with Action Zil Menado. Action Zil, mayong aga. Action Dorel, good morning! Especially sa ating mga tagpalamati, subong nga aga, yes. Amo na yung mayong energy ni Action Zil. Very good ang morning. Kaya do ka, nuyan ko kayo lumainit, di na matyagan kayo. Kaya nga to, nga kalangitan, do ka namin, sa yung itsura. Ay, good ka. Lain ko dugay-dugay, gulpi magdulom ha. Hindi lang. Hindi man. Para makalagaw-lagaw, makabanding ang mga magpamilya subong kay Sunday is Family Day. Correct, Action Dorel. Pero diri sa may New Government Center o kan sa Bacolod City Government Center, Action Dorel, no, as of this time, diri sa may atubang balasang company sang BPO, Action Dorel, damo na diri sang mga kauturan naton, no, mga naga-jogging, kagati mga empleyado man guro sa sulod, no, kami mga baligya pa man diri sa gwa amo ni oras. Na diri makita nato na sa may atubang gid sini sang BPO company, madamo ang tawo na, no, amo ni oras, kag may mga nagapaninlo na diri sa may ground gid sang BGC kasubong man, Action Dorel, na makita natin ini ang mga naga-bike bala going sa mga Alangila na Granada amo ini oras, no, damo na sa dalanon siniya sa syudad sa Bacolod. So katahom na reaction Dorel, no, sa BGC amo ni oras, no, pero kay ti kagabi damo ginaditaw kay ti wala pag-ulan mo basta Bernes, Sabado, Domingo, Action Dorel amo ginadagsa ang ground diri sa BGC. Yes. No, so far amo na nagaling ginapanumduman na gid sila kung daw magbanding-banding sila bala ila basura ano na nila Action Dorel na sikero nang gid kaga ibutapon sa basurahan. Oo, kay kung kakis-a bala pagkatapos nila dire ang iban naga-picnic pa na Action Dorel maghumlan din sa sang daw banig bala nila Action Dorel. So kung gabi kasi may mga dala nga pagkaon ti ang tendency kung kakis-a pagkaaga na dira, no, kung napaghalin nila ang mga plastic ara ng sagyapon teras diri may mga pipila kita makita ang mga plastic cups, mga wrappers siniya sa pagkaon nga ginabaligya diri sa may area na sa BGC Action Dorel, no, kagati so far kay kung Bernes o kung nakadagabigid damo na din sila gaplaster sila mga 6 PM na kay kung mag-uladlaw pag inaagyan na diri Action Dorel no, sa mga salakyan sa likod lang to sila. Wala pa na sila napaplastaran na, darigin tagaan sila time, daw 6 PM na din sila. Ang iba ng mga street foods, daw 4 PM ara sila sa may area, sinisang Villa Angela subdivision. No? So, amo na diri ang sitwasyon sa mga, kung makita natin Action Dorel, ang dama sa mga salakyan, kag ini ang mga talambay man nga kauturan naton subong nga agati. Dugay-dugay na batsag ko na mabuklak na ang adlaw gid na pasaka na, pero kay kanami Action Dorel kung tanawan naton ang tempo no, ang panahon ba aesthetic very beautiful Action Zil do ikaw makita ko gid sa imong live sana all do Action Zil no makita ko di sa imong live bala do may pagka-pink na do may pagka-blue. Wow, pink kaga blue siya Action Dorel amo ni subong ang aton nga pangano do kung makita naton no kanami kagati subong kaloy Action Dorel amo ni oras so medyo mabugnaw ang aton nga temperatura, no, unlike kung kakis-a man ni oras Action Dorel pa ang nakatama
Tiyan mo gina-action zeal basta Burn na mo, no? Yes, basta lapit Burn na ang month. Pasko, tiga duga bugnaw na kasi syempre dumay kulo kwarta na. Gani. Nabugna ng relasyon ng... Relasyon ni siya. relasyon nagbugna na ang temperatura nagbugna naman pati Hindi hindi magpamiyembro sa samahang malalamig ang Pasko Relasyon, dahil walang kasama. Dahil walang kasama. Di ada buga pa lang sa aton niya. Of course, damo gid ka palangga si Action Zeal. Diri pa lang sa Action Radio Bacolod kadamo sa Correct. palangga sa imo. Yes. Yes. Nabasagan ka ganyan ko namin isang bayo to sa mga. Of course. Amo gid dapat kay di ba tulutog now so medyo nagano kita subong ano tawag sinimot Naka long sleeve. long sleeve ni tawag sini. Oo, naka long sleeve. Oo, so far Action Dorel, bao kagina nakalabay kami sa Maya Pilakera sa mga estudyante siguro nag-night out na agahan gid ang iban. Nalabyan mo ko nakagina Action Zeal. Nalabyan mo ko nakagina nga mga kabataan man to nga galakat sa dala na agahan na sila guro. Grabe gid guro. Inis sila guro Action Zeal mga estudyante bala nga tinagbalik ng face-to-face classes mong. So nag-chill ang guro bala naagahan gid. Naagahan gid sa chill. Ang kaloy direction Dorel, ining mga board bala nga may mga curfew sila sa boarding house. Ikaw magagawin sila nga hindi pa sila kasulod. Dara na sila na yung sasagwa nagatuyo kagina. Gani. So it's either an Action Zeal nga mahulat sila sa gwa sa ilang boarding house or didto sila na sa ilang classmate or friend dira nga wala ya curfew. Amo na ginahimo sa iban. Gani kay ti linga-linga Manila Action Dorel no kay wala man sa nga klase. No, ang iban sila mga ga-board ni, gabalik naman buwas ako nakaron no, Domingo kay pagkalunis sini Action Laurel, nasugod na naman sini ang klase. Kay ti ang iba niya kung maglayuan nagit kundri pa sa Bacolod especially ang mga taga Sipalay, ang iban wala naman lang gidaga puli-puli sini Action Laurel. Kay do ka correct. Ang kalayo nagida ka tama. Kaya ang ipuli nila Action Zeal ipahuway na lang. Kay may aradan mga estudyante nga especially kung magbalik na ning full blown sang face to face. Actually in college, I don't know kung 1 week naging sila nga may klase yan, no? College yun, no? Oo. Mga elementary man lang eh. Oo, yes, nagasugod na ang ilang ROTC sinibala, may pila naka-colleges and universities na nagasugod na Action Dorel, no? Oo, kahit especially kung si Palay ka pa Action Zeal, tapos mapuli ka pa yan, tapos may klase ka pa yan Sabado sang aga, ipahuway mo na lang ipuli mo. Amo gate yung tinakilala ko mga taga-Calatrava. Ang iban, magpa-Calatrava ka na, ano, pila man ka oras ang imong biyayon. Di pagkaga, balik ka naman na kahason, kagka sakit sa lawas, Action Dorel. Correct. Oo. So, Uli kabi, oo. Balik naman din pagkabuas, ay kakapoy na iya. Diyan, kapoy, ROTC, ka mga alauna sila bimagpululi, sila pull out, no, pagkahapon, na puli sila, pagkaaga ng San Domingo, balik naman sila, tido ka, ay sakto na ang ilang nga ipauli na ipahuway na lang ginida do kadasing nagtaas ni sa namin no. Sang college ko bala Action Zeal amo niya ako yung mga kiti syempre NSTP pa to that time. I think hasta subong man ang iban. Ang NSTP da namon niya sa UNR sa una is from 1 PM to 5 PM. Yung tigay nga agaw pa ko niya sa kay series ko puli si Mamaylan niya. Tapos magkabuwas naman sa hapon balik naman, di ba? Kakapoy. Oo. 1 PM sinisang 1 PM ang amon niya sa una sang college ko. So 1 PM to 5 PM na yang amon NSTP sang una. So amo na mag-out na 5 PM ingagaw pa niya pa series ya puli Himamaylan. Tapos balik naman pagkabuas. Pero no? ROTC. Halin ka dyan sa agas na magapon. Basta gidyo magapon. Pero no? Grabe nga, okay man Action Dorel, no, kay ti, para man sa mga estudyante sa gihapon, no, kagati ang mga malapit-lapit na pabor lang galing sa ila, kay ti makapuli-puli, sila nga mga puluyan, ti ang iba niya, tigapadala na lang ni kwarta sila nga mga ginikanan, no, allowance, para hindi naman ma-hassle, hindi man kapoy para sa ila Action Dorel, kagati, subong yung Action Dorel, no, ang lakat sa nga trapiko, diri sa areas sa Circumferential Road, no, sa may NGC ayon, no, so normal Action Dorel kagati sa iban man nga mga areas diri sa may syudad sang Bacolod, no, kanami lang man gani kay ti diri sa may mga areas ano do nagaamatama to kondo nagapabilin man nga matinlo
ang aton ang syudad especially dira sa Maya Central Market no sa mga ang Burgos Action Dorel daw ginamat-amat naman sini kayo mong no ang market dira especially sa may fish market gid nga plastaran na sini sa mga vendors kag kasubong man sa may Libertad na nagamat-amat naman sini kag Central Market man Action Dorel gina-construct sini sa may Sagwa no kung chikero naton dira bala ang palibot sa Central Market ginamat-amat nila kayo sini ang mga stalls o kon ang ano niya tawag naton ining mga peras bala sa may Action Dorel dawa bloke-bloke no ginabutangan nila sang dawa bloke sini para hapos man kahit mata-maton ni kido ka budlay gidri sa mga drivers nato no sa nga public and private vehicles nga ari ni sa dalan ang iban nga mga vendors which is hindi kita ni pwede Action Dorel galing as of the meantime na pasugtan ng sulaanay kay ini ang mga vendors nato na amo man ni ang palangitan-an at least ka bulig-bulig man ni sa ila no pero kay tingala checkeran sa gyapon sang bitaw kag sang kapulisan Action Dorel ini ang mga vendors nga hindi lang gid sila maglapaw dira sa may linya man Action Dorel na sa nga maglabot gid sila bala sa lane sinisang dalan no kaya para hindi man nabudlay sa mga nagabiyahe sang jeep kagati gina-checkar gini ang lakat a permis ang trapiko man Action Dorel no kay ang sa bahin adira sa mga nagaparada no daw mayara sila no minimum lang sa nga tagpipila ka jeep nga magparking kagati kung mapuno na mabulos naman para hindi magginutok sini ang salakyan Action Dorel no kagati subong aga no adiri sa may BGC nga nagamatamat na ginadamo man ang mga kauturan naton subong kag amo ni oras ang mga salakyan Action Dorel damo-damo nakatama no hindi which is ako mga ano lang ya normal days lang be no weekdays hindi magid amo sinadri ka adamo ang nagatalambay galing kay ti diri do ka nami gid man joggingan kag mag-walking adri ang aton nga mga kauturan amo ni oras. So for Action Dorel sa aton nga paglibot-libot malinong kag matawhay pa ang syudad iya sang Bacolod. So sa aton mga tagpalamati mga ka-aksyon maghalong gid kita kag have a blessed Sunday. Observation report nga gikan sa patrol ini si Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Madamo yun nga, salamat, Action Zil Menardo. So, observation na reports ang aton patrol sa padayon niya nga pag libot sini sa kung sini nga aga sa syudad iya sang Bacolod maka. So, nami gid man niya isa sa nami nga kung gusto mo mag-jogging of course. Sa syudad sang Bacolod nami gid man niya ang NGC kay Kalapad or ang iban Lagoon. Kung do pwede naman maka-jogging liwat sa Lagoon, no? Kaysa man nagliligad to, ginbawalan no? Subok binagoro Sa NGC, ma-burn gid ang imong calories kay kalayo sang libuton mo. Sa mga naga-jogging jogging responsibly lang no? Kay dapat mangin mangin healthy. Mangin healthy, correct. Sige. So, 5:29 Action Radio Philippine Standard Time. So, diri kita sa aton yung mga balita, lokal mga ka-aksyon. Siniiyang aga kay gin-confirmar diri mga ka-aksyon ni PRO6 bala or Police Regional Office 6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnold Solis nga masobra 4,000 ka mga wanted person na sa Western Visayas ang ila iyan na aresto sa sulod sang 8 ka bulan sa sininga 2022. No, kadamo man no. So, diri kay Solis nga ang naaresto kabilugan 4,242 mga ka-aksyon sa diin 680 dire ang gin-classify bilang most wanted person samtang 3,562 ang other wanted persons. Dugang pa ni Solis nga sa 680 ka mga arrested most wanted person ang Negros Occidental mga ka-aksyon or ining Negros Occidental Police Provincial Office o NOCPO ang may pinakamadamo nga naresto nga yara sa 245. Sunod diri ang Iloilo Provincial Police Office nga may 131 kay ikatatlo ang Bacolod City Police Office
nga may 86. Sa 3,562 naman ka other wanted persons, ang Nokpo ang may 1,914, samtang ikatatlo naman ang Bacolod City Police Office nga may 303. Nagpalabot naman sang pagpanginbulahan si PRO 6 Director Brigadier General Leo Francisco sa tanan nga unit commanders nga nakigbahin sa sining nga effort sa pag-aresto sa mga nagalapas sa sa layi, of course, mga ka-aksyon. So, congratulations sa NOCPO, no? Sa ato mga kapulisan diri sa Negros Occidental, sa inyo padayon man nga pagserbisyo sa mga pumuluyong Pilipinhon kag paghimo sang inyo iya nga trabaho. So, congratulations dira sa NOCPO, dira kay NOCPO Provincial Director Leo Pamitan. Congratulations sa imo, sir. Okay? Kag ining sa Banwa balas ang ilog, mga kaaksyon, ining barangay Kagawad didto iya sang barangay Dangkalan, Banwa sang ilog. So ate lesson learned man sa iya kay subong napasakaan na siya sang kaso nga paglapas sa Section 12 sang Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Didto iya, mga kaaksyon, sa Sitio Mohon, Barangay 1, syudad sang Kabankalan. So, suno kay Police Lieutenant Dennis Melgarejo dira, ang Deputy Chief of Police ng Kabankalan City Police Station, nagpatigayon sila sang checkpoint kag ining si ginaligar, ining si Kagawad Castañares, gulpi na lang nagpondo kag may ginhaboy sa dalan. So sa pagpangusisa sa mga otoridad or kapulisan, diri nahibaluan nga mga drug paraphernalia. So na-recover man sang kapulisan or ang na-recover sa mga kapulisan amo ang improvised glass tuter nga may mga traces pa sang ginasuspetsuhan shabu, isa ka improvised plastic straw scoop, improvised aluminum canister kag disposable lighter. So sa karon si Castañares ang preso sa custodial facility sang Kabankalan City Police Station. Te lantawa balagi na higkuan mo lang ang imong pangalan, no? So, tatanda na ng illegal nga droga, mga kaaksyon, kay kabalugi kita nga hindi gid niya makapaayo sa aton kag sa aton palibot, no? So, protektahan tang aton kaugalingon, aton pamilya kag aton palibot. So, ini isa ka lesson kay imbes nga magprotekta siya or siya mismo mamuno o magpanguna sa kampanya, especially sa mga kabataan nga hindi mag-engage sa illegal nga droga, ay siya pa yung nadakpan. Okay? So, sige. Kag sa iban pagid nga balita, lokal, mga kaaksyon. So, nagligad nga adlaw, mga kaaksyon, ano to gani nga adlaw man, sang gininagurahan ining, or not inagurahan, groundbreaking sang Bacolod City District Hospital. So, salamat gid kay Bacolod Lone District Congressman Greg Gasataya sa pagpatigayon sang sininga programa after pila ka years, mga kaaksyon. Sa wakas ang Bacolod patukod na gid sang hospital para sa Bacolod non. Okay? So, target sini, I think, siling to ni Congressman Gasataya, nga mga June 2023, matukod na ining hospital, mga kaaksyon. So, pangamuyuan ta na kay at least, no, para ini sa mga, especially sa mga Bacolod non. So, para gid initanan sa mga dako gid ang benepisyo nga mahatag sini sa Bacolod non. So, hindi na magreklamo kay magakabatian ko nga kalayo, amo na bala, kalayo ko no, kay atuto ko sa Vista Alegre, di ta na pwede butang sa plaza, no? So, muna bala ka hamba ko no, wala mga butika. Ti syempre patukuran man na butika. Da kay hospital mong may mga butika ginanda yung patukod. So, amo na wala sang di na ta mag reklamo kaya mo na tong available tong area, okay? So, sige. Kag ari, mga kaaksyon, madayon na giniguro ining ginahulat sang tanan kag madugay na, imagine bala, since Arroyo paning administrasyon ang pagduso sining Panay Guimaras Negros Bridge, mga kaaksyon. Kay nagpatigayon kahapon sang third quarter Provincial Development Council meeting, mga kaaksyon, sa Kapitolyo Provincial. So, ang natalana na ni nga i-endorse, mga kaaksyon, sa Regional Development Council o kon RDC para maaprubahan na ining
PGN or Panay Guimaras Negros Bridge Project, no? So kagapon ang meeting ginpreside ini ni Negros Occidental Governor Bong Lacson bilang chairman man sang PDC. So ang update sa status sang PGN Bridge Project mga kaaksyon ginpresentar man ni Department of Public Works and Highway o kon ginpresentar sang DPWH o kon Department of Public Works and Highways, no? So kabay pa apang muyon tani actually may nabatian ko do mga 10 years ni kuno nga obrahanay pero no. So okay lang mo na. Isa na muna ka dugay pero basic pa lang mas ma-early, no? Pero batian ko man lang to ya, not sure to ya kag basic kung ma-start na gining ang groundbreakings nito drata na may baluan kung ano gid kay syempre medyo laba-laba man nga bridge mga ka-action mong medyo mo bala patukuran sang bridge from Negros to Guimaras to Panay nan so man bala medyo gid man medyo laba-laba gini nga bridge mga ka-action. So damo na excited kasi syempre gamba ng iba niya makapangapin ako sa Guimaras ba. Kasi syempre kung may taytay nga daan niya kaya mo na lang Guimaras lapit-lapit man lang ara man lang dao. Ara man lang dao. Lapit-lapit mo lang mga ka-action. So kaya lang siguro mga 20 minutes, no? Or 15 minutes tabukon mo da ang Guimaras, especially nga entry and exit points ang sini nga bridge dara sa may Pulupandan. Ti sa Pulupandan bala kitaon nandang Guimaras. So mga amo na pwede na tatadayon kapang pangapi dayon sa sa Guimaras, no? Kung do na gusto mo paliwaliwa na. So pero mga 10 years to ko, no? Pero sige lang, okay lang na siya. Importante nga madayon na inigid, no? So sige, alas 5:38 sa Action Radio Philippine Standard Time. Ma-pause kita for some commercial breaks kag sa aton pagbalik. Mga detalye na sining balita ngay gadulong sa aton sa aton nga mga action reporters and correspondents. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sinin. Para sa damit na ka-bloom sa bango, subukan ang Alright! Maayong aga mga ka-aksyon! Good morning and have a blessed Sunday gid sa aton tanan. Good morning lang kay dali lang ha, kay balikan ko to anong pinakauna. Good morning kay Miss Georgia Gargaseran dara sa may singkang. Mayong aga sa imo. Doy Arthur, good morning man. Ma'am Van Mayo and Doc Matt Mayo dara sa may Rochester, Minnesota. Good morning, happy weekend from Kellogg's, Minnesota. So good afternoon dara gali sa may Minnesota, USA. Kay Ma'am Yvonne Busher sa may Germany, good morning man. Tano Gisok, good morning. Lea Morales Berida, maayong aga. Si Mario Olvido Aquesa, good morning. Monitor lang diri sa may Hacienda Lugway, Barangay Balaring, Silay City. Maayong aga dira sa inyo. Jean Ignacio, good morning. May lang ko nga aga kay Lola Trising Anuran, ga-monitor kada aga. Good morning nandra kay Lola Trising Anuran. Melvin Piñafiel, good morning man. Si Lino Servando, good morning. Lalaine Grace Ibarra. Rochelle Torbella, good morning. Louis Alda Senior, good morning man. Chona Cordero, good morning. I'm back. Watching from some village. God bless everyone. Ay, good morning dara sa imo, ma'am. Kay Lunila Tarosan, good morning man sa Purok 20, Barangay Alangilan. Alex Monteza, have a blessed Sunday. May aga lang. Sige, naga-monitor gid siya. Thank you so much. Lori Aguilion Mones, good morning. Dante Makilan, good morning man. Kaginatamyaw ni Alex Montesa, sila ni Ma'am Van, Star Mayo, Doc Matt Mayo, sang Rochester, Minnesota, kag si Miss Jinky Dilagdon, sang Phoenix, Arizona, kag Milili Oligo. Kay Miss Jinky, good morning sa imo, kag sa kay Mr. Jeff Villasor, Noel Amar, Alma Oligon, kag sa tarang nga ARB Fans Club. Diding Alhamiento, good morning man. Happy weekend. Monitor lang, Barangay Antipolo, Pontevedra, Adlaw-Adlaw. Alojamiento family. Good morning man sa Taranya family ni Miss Jinky sa may
Pandanon DSB. Si mama niya Lulit Dialagdon, Papa Joe, si Kirina, kag tanan niya family Refuela and Dialagdon, and Toreno sa may DSB. Kay Lead June Piligones Jr. Good morning, man. Dennis Richard Tibaroma, good morning. Kag kay okay, so sige, happy birthday sa tanong may birthday today, gali ha. Happy birthday gid sa inyo. Okay, kaya Daisy Santuyo Lisaw, good morning man and have a blessed Sunday. So stand by. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama. Alas 5:42, Action Radio, Philippine Standard Time. Kag sa gihapon, inyo ginapamatian ang programa Action Reports, Sunday edition with Action Dorel Kabatu. Okay, so this time mga ka-action, sa nasiling ko kaina, aton pagakuhaon ang report ng aton iyang mga action reporters and correspondents. Nahon ta ang balita nagikan kay Action Eric Magbanwa. Hepe sa Police Station 7 nanawagan sa Bugaw nga magsungka na kag magkoopera sa kapulisan agon matagan hustisya ang kamatayon sang isa ka commercial sex worker. Detalye sini with Action Eric Magbanwa. Action Eric. Good morning, Action Dorel. Report kita sa Bacolod City Police Office. Nagapanawagan si Police Captain Elmer Bodilla, hepe sa Police Station number 7 sa Bugaw nga mag-surrender ka mag-operar sa kapulisan sa Station number 7 agad patagaan sa solusyon kag basulbar ang kaso ng pagpatay kay Robin Limahinay, 26 anyos tumandok sa Barangay Manago, Siyudad sa Bacolod. Kung Action Dorel madumduman, September 8 sang aga sang masapuan ang patay nga lawas ni Robin Limahinay nga isa ka commercial sex worker sa isa ka bakante nga lute sa Purok Progreso sa Recuperance Road, Barangay Alhis, Siyudad sa Bacolod. Sunod sa kay Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station number 7, Action Dorel, posible may maluwana buwas ganlaw ang resulta sa autopsy kung ano ang kabangdanan sa kamatayon sang biktima. Sunod kay Bonilla, Action Dorel, dako ang mabulig sang Bugaw sa kaso ni Mahinay sa pagpati nga iya inikilala ngang Bugaw amuman ang naghatag sang customer sa biktima, antes pa naman masapuan ang patay nga lawas sa September 8 sang aga sa Barangay Alhis, Siyudad sang Bacolod. Ginausoy nato ni kung sino ning Bugaw nga ginamuno sa iyang bana kay last nga naka-communicate ang iyang atigin partner ni banabana niya nga gintagaan kuno sang customer sang sining Bugaw. So amo na siyang ginatry nato locate kaya subong kay abot kagahapon hindi sa malocate bisan sa given address niya. So amo ni siyang last standing nato nga witness para ma-solve nato ng kaso kay we believe nga nakabalo ni siya kag nakakilala sining persona ginatag ang customer. Base pa lang kung kilala niya ang customer nga ni, iti other than his testimony, yung instrumentality, ang CCTV lang nga tanaw nato no, kapuro ni nato ng mga CCTV footages. So, kung magawa na ni siya, siguro makabulig ito sa para masolvara yung kaso. And dapat ka, Captain, nga posible ang customer yan posible ayhan may kailabtanan sa kaso? Siguro gito iti kabalo ka naman dapat lang hambal ko man to ang mga ugali na sa mga Bugaw pag mga babae niya ginapangkulantro man nila kung isa tinglang customer. Iti sometimes recorded na sa area sa station 8 na ginapang istapa man nila ika customer para ita kwarta kung para lagyo. Siyanay sa transaction but silingon nga ang Bugaw bigbaon niya ang kwarta. So pag-abot dito sa area basi palagyoan sa babae kay usually amon ta palanabong may pwede man nga basi palawais na nagsindihanay sa presyo. So ang Bugaw ni Sir, siya ang pinaka-importante para nga makahatag lead sa investigasyon nyo. Yes, Captain Eric. Mabalota, tiniyari may sa information siguro yung natago. Nagkaway para makabulig sa course ang aton nga investigation. Basta ka pamati ang Bugaw, saan anong panawagan mo kakapil mo siya? Wino po na pa kung sino ka naman. So, huli ka ko, pero sining biktima, kahit
pangwartahan mo naman real talk naman na sa kinere. Abiyan niya man ni ganit ng kumambal sa bata. So, kung gusto mo buligan ni masultar ang gining krimen, ako pirit ka sa atin ng pulisan. Police Captain Elmer Manila, Hepe sa Police Station number 7 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Aksyon Eric Magmano nag-report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Madamo gyud niya salamat Action Eric kag sa ilohantang balita kay Action Art tay Hupon. Mayor Benitez nagalaong masolusyonan sa Basiwa Prime Water ang problema ginpadangat sa mga konsumidor. Detalye sini with Action Art tay Hupon. Action Art. Good morning, Action Dorel. Ginapaabot ni Mayor Albi Benitez nga mayara sang himuon nga tikang ang pamunuan sa Prime Water Infrastructure Incorporated angot sa mga problema nga ginapadangat sa mga konsumidor sa yatalatapan kasunod sa iladam laglangin patigayon nga pagsinapol. Suno kay Benitez, halos tanan nga mareklamo sa mga konsumidor ilabi na ang pigaw nga serbisyo sa Prime Water kag Basiwa ang iyan na nga ginpalabot sa natungdan nga mga opisyal kag ginalauman sini nga ilay patuman ang mga solusyon nga ilang mismo ginrekomendar. Dugang pa sang alkalde, plano man sini nga makigisapol sa management sa Basiwa sa palabuto na gudibaloon man ang mahimo nga mabulig sa mga problema. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Art tay Hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Damo gid nga salamat Action Art tay Hupon. Kagadri naman kita sa mabalita nagikan sa aton nga action correspondence. Action VJ Apasible pagpasangkad sang peace and order, public safety kag full implementation sang pila ka mga municipal ordinances. Abuton sa termino sa idalom sang bag-o nga hepe sang Moises Padilla Police Station. Detalye sini with Action VJ Apasible. Action VJ. Action Dorel, ginpahayag ni Police Major Jovito Bose ang bagong hepe sa Moises Padilla PNP nga pila sa iya sila nga pagtutukan among pagpasangkad sang peace and order, public safety, full implementation sa pila ka mga ordinances sa Moises Padilla, padayon nga monitoring sa mga bulutuan agud mapunggan ang nga makasulod ang impluwensya sa mga magkawalang nga grupo. Lakip man sa pagatagaan sa nagakaigo nga pagdamod amo ang anti-muffler ordinance o kung ining mga na motorsiklo o kung sinakyan nga nagagamit sa mga muffler nga sobra kagahod kag nagatugas ang noise pollution sa din mayara ini sa nagakaigo nga multa. Dugang pa ni Major Bose Action Dorel sa iya nga pagpungko bilang bagong hepe sang Moises Padilla PNP sadtong tinekdan nga Setyembre 1, 2022. Iya gilayon nga ginlantaw ang sitwasyon sa pila iya ka mga eskwelahan sa banwa sa Moises Padilla agud masiguro nga hilway ang mga ini sa anuman nga sahi sang recruitment sang mga katapo sang New People's Army. Ginahingi man ni Major Bose ang bulig kag suporta sa mga taga Moises Padilla sa pila sini ka mga aktibidad kag programa. Action Dorel, yari si Police Major Jovito Bose sa interview sang Action Radio. Ako di pa istingo ng buwan na itong kampanya versus mga by using the municipal ordinance. So, of course, isa man na sa mga korningaman, una-una, peace and order natin ang public safety and security sa Moises Padilla. It's because nakasentro ang aton mga municipal ordinance ito sa kaayuhan sang banwa. Okay. No? Like na ginatawag natin nga modified muffler o type muffler na medyo gahot gina. That is ginatawag natin nga sound pollution. So ang tao nga maagyan medyo maaki nga. So dako-dako na ang penalty. Okay. That is fines, no? So medyo dako-dako at the same time pag once na madakpan ng isa ka unit or any motorcycle na using a pipe or open pipe, may magkabayad din na sila sa dako-dako nga penalty. So that is already considered sa dako nga nabulig sa panudlanan sa aton nga banwa. No? So other na mga sa mga traffic violations, so ginapaigting nato na. Okay. As ano nga natin ikukupuan ko sa aton nga regional director is dako nga mabulig. It is because ang petty crimes mag-start din na mismo sa dalan mo. So ito pala, ano nato na nga dako na siyang bullying is because ang pagkuhan sa mga gagmay na yung mga krimen sa kuwan is mamatap na natin or ma-stop natin. Nabatian ang hepe sang Moises Padilla PNP. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balitaw na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio.
Las 5:51 Action Radio Philippine Standard Time. Madamo yung salamat Action VJ. Dili naman kita sa balita kay Action Roger Gutib, alkalde sang syudad sang Cadiz nagpagwa sang mando para sa mga empleyado sang LGU kabahin sang Pinas Lakas Vaccination kag 3 kamalakaldakpan sa bypass operation iga-inquest buwas nga adlaw Lunes. Detalye sini with Action Roger Gutib. Action Roger. Yes, action Donald. Blessed Sunday naman sa aton sila nga mga ka-action sa karon nga aga sa mga balita naton. Dire sa bahin sang syudad sang Cadiz. Nagpapanaog sa isa ka memorandum order ang alkalde sa syudad sang Cadiz bangod ini action Dorel sa siniman nga ti Pinas Lakas nga tawagan ni sini ang sa bahin bala sa bakuna action Dorel no kaya ang syudad sa Cadiz sa karon tungod kay nagasaka ang COVID-19 karon nagpagwa sa isa ka memorandum order number SGE 061 2022 dated September 9. Nagligan nga adlaw si Mayor Salvador Bading Escalante nga nag-address sa tanan ng mga empleyado sa mga empleyado sang gobyerno diri sa syudad sa Cadiz nagamando ini in line sa sini Pinas Lakas vaccination campaign sa aton sini nga gobyerno nga ti dapat sila ining mga empleyado mga local man o kon national nga mga empleyado sa syudad sa Cadiz hindi sila ang gina-encourage kung amot ni kay memorandum order ni gina-orderan nga dapat sila magpa-booster shot. Okay, karamo sa mga sayapon wala yan naga-pa-booster shots. Sa karon action Dorel ang syudad sa Cadiz mayra palibag-o nga kaso kahapon per record sa Bilis Kalisugyon Kalisnon 8 ang palibag-o nga kaso. Kaya may ara na total nga 21 tanan ang total cases sa COVID-19 sa syudad sa Cadiz. Silingon, wala siya naganubo, nagataat lang sa Action Dorel kaya tiniligan nga lang 17 sa 19. Subong nag-21 naman. Galing ti may mga naka-recover man kahapon pero ang panibago nga kaso, 8 gid tanan ang natakda naman sang COVID-19 kag halos dako nga porsyento sini admitted sa bahin sa Cadiz District Hospital. Sa piyak na bahin ng Dorel, pagkapasakal sa kaso buwas nga adlaw Lunes, ang nakalalakpan 3 ka mga persona nga sa diin nakalalakpan sa bypass operation nga ginpatigayon kahapon sa gahapon kay sunapasa kay Police Senior Master Sergeant Romar Bayuna ang head sang Station Drug Enforcement Team nga nagpatigayon sini ining pagfile sang kaso batok sila ni Rolex Sander Rosales 46 anyos sa edad kag subuman ni Errol Rosales abot kung magkano na sila kay pareho nga apelyido. Ini naman si Bernal Picaicos Senior ngalun say pumuluyo ini sang Purok Mainoswagon Barangay Zone 2. By the way, ni si Bernal Picaico gali pumuluyo iya sa Don Salvador Dos Barangay Tinampaan nga nakuhaan sila sang napulo talan ka plastic sang sachet sa ginapatian Cebu kag lakip ng 500 peso bill nga mark money nga nakuha sa ila mga 350 perlasang hapon sa may Purok Mainoswagon Barangay Zone 2 Ciudad sang Cadiz. So karon nakahunong pa sila sa bahin sang Cadiz City PNP kag boss ang nakatalana nga ini sila ang ikapresentar naman sa fiscal sa kay fiscal Maderaso diri sa may Ciudad sang Cadiz. Para sa Action Report Sunday edition ini sa Action Rotoy Gutim ni report una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Madamo kay salamat Action Roger kag sa iluhantang balita kay Action Nelson Patenyo kamagulangan nga anak sang NPA katapon na sang rebelde sunod sa militar. Detalye sini with Action Nelson Patenyo. Action Nelson. Kamagulangan nga anak sang New People's Army ang katapo na sang Oblaga
Ang pagkumpirmar ang ginhimo ni Lieutenant Colonel J.J. Habines sa ginpatigayon nga Municipal Peace and Order Council meeting sa Banuasang Calatrava. Madumduman nga nadulang 4 ka mga magulutod nga lunsay kabataan sa balay sang nagahinakop sa ila sa Barangay Hilubang sadtong bulan sang Pebrero sining tuig kag tubtob sa karon ang hindi na makita. Suno sa kay Habines dako ang ilang pagpati ng isa sa 4 ka magulutod nga ila sini magulang ang nag-entra na sa Communist Terrorist Group. Hindi malayo sa pa sa kay Habines nga mag-entra sa rebelde nga mga bata tungod ang iya sini nga tatay ang isa man ka rebelde nga ginapangita sang kapulisan kag militar nga nangin kabahin man sa grupo ni Roger Fabillar nga sa karon mayara na sang 300,000 pesos nga padya kung sino man ang makatudlo sa iya sini ginapanaguan. Report gikan sa Banuasang Calatrava, Kaaksyon nyo Nelson Patiño, nasa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. May daw magiging salamat Aksyon Nelson Patenyo sa ating mga action reporters and correspondents. Salamat yun. Las 5:57 Action Radio Philippine Standard Time. So mapos kita for some commercial breaks sa ating pagbalik mga ka-aksyon. Pila ka mga balita nasyonal. Aton nga pag-istoryahan sini nga aga. Pabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Las 5:57. This time is brought to you by Champion Superpower with Exchange Technology. These time checks brought to you. Okay, so aton sugpo na aton mga greetings mga ka-aksyon. Diri kita kay Elvira Hilogo, good morning. Kay Tito Ansni. Yes, correct na. Sige, kay Roel Galoso, good morning man. Greet naman po kami dito sa Lagen Resort, El Nido, Palawan. Amo na, Lagen na magbasa. Wow, sige kabay pa makalagaw ko da sa Palawan pangitaon ta. Kaya Daisy Santuya Lisaw dra sa may Sitio Dulom, Barangay San Miguel, La Carlota City, maayong aga. Athea Kim Eriman, good morning. Kay Sir Philip Alonsagay, good morning dra sa may Japan. Kag kay Ma'am Eleanor Fukuda, good morning man. Evelyn Pomoseno, good morning. Rosemary Valuis, good morning. Vivian Esplagera Vallespin, good morning. Monitor lang from Barangay Kamindangan, Sipalay City. Tamyaw niya lang family Esplagera and Vallespin, Dumarig. Okay, good morning. Kay Eddie Laus, good morning. Upod kay Nanay Isabel, dara sa may Victoria City. Si Miss Homa Lumena, may aga sa imo dara sa may Gardenville. Kay Sir Roberto Gallo, maayong aga dahil sa inyo, sir, sa may Grand Canyon, USA. May baha. To ko no, ma-report ka, sir. Kaya may baha dito sa may naglagaw sila subong upod ang iya family. May lang na paglagaw, sir, Pa-reporton, taguro si Sir Roberto ay. Kay Reynaldo Rojo, good morning man. Shout out sa, Soyaman Boys, Fami, Negro. Gapamati. Subong. Sige Kay Maninoy Michael, June Season, good morning sa imo. Monitor from La Carlota City ba? Ara ka naman sa La Carlota. Nag-explore ka naman. Nabi ko, balik ka na Subong. Billy Albay, good morning man. Manjo Arnejo, good morning man sa inyo. Okay? Kay Che Zamora, good morning. Sa tanan niyo may birthday today. Happy birthday sa inyo tanan ha. Kag, sige, mula nanay, standby mga ka-aksyon, dugangan ta mga balita naton. Standby! This is my life.
This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Babatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Mang continuous range ang isang dito factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga
pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sa manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact. Alas 6:08 Action Radio Philippine Standard Time. Kaya sa gihapon, nagapamati ka mo sa programa Action Reports, Sunday edition ng inyo alagad, Action Dorel Kabato. This time mga ka-action, pila ka mga balita nasyonal ato na nga istoryahan sa siring aga. Kaya ini balang ginduso ni Senator Lito Lapid mga ka-action nga dilian ang mga junk foods sa mga eskwelahan. So actually may mga school na giniyang nagapatuman sini nga ginadilian ng mga junk foods, mga soft drinks, or kung unhealthy nga mga pagkaon bala mga ka-action. So saludo kita dra sa mga eskwelahan nga amo sina. So subong nag-file na gidya sang hagna si Senator Lito Lapid nga nagadumili na gid sa tanan nga mga eskwelahan nga magbaligya sa mga junk foods, mga soft drinks, or ano pa dra nga mga unhealthy nga mga pagkaon mga ka-action. So sundon ta na bala may nakita ko na bala nga video nga isa ka school dito sa iban nga pungsod nga ang ilaya kantin mga ka-action puro tanan niya prutas mong mayara iya sang mga tab tapos mixed fruits dra ang fresh nga mga fruits nga mix amo nang baligya dito sa mga kantin sa mga kabataan dito. So ka very healthy di bala. So kabay pa nga at least bala masunod taman ang ina nga mga ano bala nga hilimuon kay ti para man sa aton ng mga kabataan kay kabalo gid man kita tanan no nga ang junk foods hindi gid man iya maayo para sa lawas ang aton mga kabataan kag mismo sa aton nagakos lang na UTI na. So, guilty ko na kasang elementary ko. Pero tigit pa kaunon sang junk food. So, nagkala hospital, gid sang kaunay sang mga junk food. So, amo na, ang angot sila nga balita, mga ka-aksyon, tinanawagan ang Department of Health nga kuno pasakaan ng excise tax sa mga junk food agud mas solusyonan ang obesity sa pungsod kag makatipon sang pondo para sa Universal Healthcare Program. So sunod diri kay DOH Officer in Charge Dr. Maria Rosario Verriere, ang obesity ana napabilin nga public health concern gid sang Pilipinas. So obesity but silingon mga ka-aksyon tuman katambok ara bilang hindi na nagakaangay sa iya nga
lawas. So ang aton nga lawas mga kaaksyon, base sa aton kataason, mayara ina sang dapat mo lang gid nga weight mga kaaksyon mong, like for example, ang imo nga height is 5 flat. So dapat yara ka lang sa 100 to 108 kilograms na, or I mean not kilograms, pounds na, no? Pounds. Sus, 108 kilograms so 13 pounds mga kaaksyon. So, ama na, 100 to 108 pounds, ha? Pounds, ha? So, i-divide nyo lang na sa 2.2, dira nyo mahibaloan ang inyong nga kilo. Kung pilang inyong nga pounds, like for example, pag kilo nyo, ano ka mo dira, 110 pounds. So, divide 2.2, dira mo mabalaan kung pilang imo nga kilo. Okay? So, amo na mga kaaksyon, suno kay Verhiere nga ang syntax ang isa sa ila strategiya agud ma-regulate kag ma-control ang mga kaangay sini nga lifestyle risk factors. So, sa damlag nga survey mga kaaksyon ha, sa nga Department of Science and Technology's Food and Nutrition Research Institute, 27 milyones ka mga Pilipino ang overweight kag obese mga kaaksyon. So imagine kung ano sinakabugat sa lawas nga tumang kabla ka tambok, arab lang maglakat ka, una pa tiyan mo sang sa tiil mo. Ay kalain. Una pa yung imo tiyan sa tiil mo, maglakat ka. Dito ka budlay man sila nga sitwasyon man, no? So although wala taman ginasuyaan ang amon ang mga bagay, pero be responsible sa aton nga mga kaugalingon. Kay kung ginahalungan ta makaaksyon aton kaugalingon, pareho lang na ginahalungan ta naton pamilya. Kagati syempre malawig pa ta nga mabuhi sa kalibutan, kay ginatatapan ta aton iya nga ikaing lawas. So lawig pa nga maupod ta aton nga mga mga pamilya, okay? So, amo na mga ka-action, health is wealth. Gidya mo nagahambal sang iban bala-bala, wala kwarta, basta basta healthy lang kay kabudlay kung damo-damo ka kwarta, pero ara ka man gihigda sa ospital. So, hindi mo man ma-enjoy gyapon ang imo nga palibot, no? So, amo na, mangin gikita watchful, mabinantayon gikita sa sa mga pagkaon nga ginapasulod ta sa aton lawas, especially mga ka-action, di lang tabala nga pinagusto lang, basta maka-feel ka lang busog, okay na dayon. So, dapat halungan tagid ang aton nga kaugalingon. Okay? So, imagine, out of pila ang population sa bunsang Pilipinas, 110 million. So, ang obese dire, or mga overweight, yara sa 27 million. So, ini mga ka-action, lain naman niya, magluwas naman niya sa mga underweight naman or ini mga malnutrition naman so another problem pagid ina. Pero most gid nga problem sa Pilipinas is ining obese or overweight mga ka-action. Okay? So halungan tang aton nga kaugalingon. So next mga ka-action, ang ini balang ginapanagtag nga educational assistance ng DPWH, DSWD, or Department of Social Welfare and Development, kay ginpauntat na nila mga ka-action subong ang online application matapos nga sa mga indigent students lang ni mga ka-action ha, matapos nga naglabot na sa 2 ka milyon ang nagparehistro online. So basi matingala kamo dira bala mga estudyante dira nga nagatinguha pa nga magasulod sa website agud sang DSWD agud maka-register, tapos wala naga-progress, subot silingon basi way nakamodra madala, no? Kaya 2 million ka mga students nagaling nakapa-register diri online. So suno iya kay DSWD Secretary Erwin Tulfo nga hindi na kuno masarangan kung madugangan pa ang 2 ka milyon bangod ang budget or ang pondo ang yara lamang sa 1.5 bilyones pesos. So, ang napanagtag na nga educational assistance so far ara na sa 800 milyones pesos sunod sa DSWD. So, amo na, I don't know kung ginpauntat na gid nila or temporaryo lang ni, but let's see mga ka-action, okay? So, kabasi madugangan pa man niya ang pondo, no? Lantawon ta, kung anong mga development. Okay? So, next is, mga ka-action, good news gid niya sa mga motorista. Especially, ang mga nagmaneho sang mga salakyan, of course. Kaya miyara naman sa
panibag-o nga price rollback para sa mga gasolina, para sa mga produkto sang petrolyo. Okay, so yehey! Di ba? May papipip. So, amo na mga ka-aksyon, sini nga semana, wala pa gid nabalaan kay dulain-lain ang forecast nila, pero importante, kabalo na tiya nga rollback or price rollback mga ka-aksyon. So, lain-lain kay may mga kompanya sang langis nga alain-lain ang pagpatuman nila sang presyo. So may di forecast mga ka-aksyon nga ang litro sang gasolina posible sa 64 sentimos ang pagnubo, kag ang diesel naman piso kag 52 sentimos, kag ang kerosene yara sa piso kag 93 sentimos ang posible inubo. So depende pa ni mga ka-aksyon, mabalaan ta lang ni sa pag-abot sang Martes, usually Martes nga adlaw nagapatigayon sang oil price for rollback or rollback sa kada Martes nga adlaw. So mabalaan ta kung pila gid no sa kada gasolinahan ang ila iya ipanubo nga presyo. Importante diri subong ang balita price rollback. So kabay pa nga sa masurod pag semana paday lang ang pagnubo price rollback gihapon. Kaya basi dason semana kibuto naman kita oil price hike so 5 pesos dayon labi na ang sa diesel no. So kabay pa nga mabalik na niya do na hidlaw na ko sa 48 ang gasolina kag 42 mong dumduman ko 42 na gasolina. So babalikan nyo na ay palagawa nyo man kami. Okay, so sige. Last 6:17 Action Radio Philippine Standard Time and kadasig sa aton nga oras mga ka-aksyon pero sige panawagan talang gali sa NTC especially sa mga telcos company ini ba lang mga text scam bala mga ka-aksyon kaysa nagliligad pag start gid sining text scam do mga pa lang ang gina-message lang sa imo kaibigan congratulations ikaw yung napili na ganito congratulations ng sa raffle mo na. Subong yung mga ka-aksyon, personalized na gidya mong tidumapatihan na ginaya, especially, hindi bala mga kauturan, tabalang hindi bala hindi bala amo na ka-aware nga may amo na nga mga scams mga ka-aksyon. Personalized na yung mong hambalon ka na yung good morning, Dorel Cabato, nanalo ka ng amuni. Dalahig pa rin si Manny Villar, kisa yung or good morning Dorel C. Namo na mga ka-aksyon. So, dapat imbestigahan sa National Telecommunications Commission kung di ini nagharalin ang amusini nga mga text scams dapat mausisa gid ni mga ka-aksyon kay do ka sa sininga part, doon nalapas na nga aton sininga privacy. Kaya nga, paano nila, di nila nakuha aton number or di nila na nakuha ang number naton sa mga transaction ta online. I guess, amo na siya, no? So, dapat ang mga otoridad ihibaloon tagid ini. So, 3 months, samon, ginapahibalo ang mga ka-aksyon nga kung may mabatunan ka mo nga mga amusina, scam ina mga ka-aksyon. So, hindi magpate, hindi pag i-click ang link nga ginapadala nila sa inyo. So, kami nakabutang click the link nan. So, once ma-click mo na ang link, it's either dira nga makuha nila ang tanan mga data. Syempre, mga data tara sa mga cellphone tamong, no? So, halong-halong gigita mga ka-aksyon. So, mayara man nga nanalo ka ng TV ko, no? Tapos in order or para makuha mo ang TV mo, mapadala ka sang 500 pesos para sa shipping fee. Tiyan niya ako nagdaog ka, ikaw pa yung bayad sa shipping fee. Sila na niya, imo na lang TV mo, malo mo lang, hindi na mag-reply, hindi na magsapak ka. So, amo na subong, grabe, hindi lang niya sila nga isa sa isa kadlaw. Sa isa kadlaw, mga ka-aksyon, ako personally, may gakabaton ko, tag 5 kabilog, gidya. 5 kabilog, gidya nga mga scam nga mga text. So, ginapabayaan ko na, ginablock ko na dahil ng number, gina-delete ko na dayon, no? So, be careful, gid kita mga ka-aksyon. Be vigilant gid kita. So, hindi magsalig dayon, hindi hindi na maglipay nga, nagdaog po sa amo ni, na magsalasala ka na dayon, kag mo na dayon sa pakon. So, hindi. Again,
mga scam ina ang mga nabato nyo da nga mga mensahe sa inyo dara nga mga cellphones, no? So be careful mga ka-aksyon, okay? So sige, alas 6:20 Action Radio Philippine Standard Time. Antes ka ta mag-commercial break mga ka-aksyon, of course, kabalo man kita mga ka-aksyon, no, nga last September 8 nagtaliwan na si Queen Elizabeth II mga ka-aksyon. So pila ka mga aton pag-istoryahan do mga ka-aksyon na pila ka mga facts about her, no? Kaya si Queen Elizabeth mga ka-aksyon, so ginbunag ni siya sa Mayfair, London sang April 21, 1926. So dito siya ginbunag sa 17th Bruton Street nga subong isa na ka Chinese restaurant. Kag mga ka-aksyon, isa ka mga facts about kay Queen Elizabeth, siya ang pinaka-longest reigning monarch. Kay man, nag-serve siya for 70 years mga ka-aksyon. So nalapawan niya ang record ni Queen Victoria to bala nga namuno sa sulod sang 64 years. So si Queen Elizabeth II 70 years or 7 decades mga ka-aksyon nga namuno siya. So since 1952 ina. Okay? Kaga hindi lang siya siling mga ka-aksyon nga sa United Kingdom lang ni siya nagapamuno, kundi kadamo sa mga lugar nga iya nga siya ang head of state mga ka-aksyon, no? So hindi tara pag isa-isahon ina. Pero subong of course, ang nagbulos na ang iya sini nga bata nga si Prince Charles kag subong King Charles na mga ka-aksyon. Kag isa pa gid sa facts about kay Queen Elizabeth, mayara ini siya sang or ang love niya ni ang ido nga corgi. So mayara siya sang nagapanag-iya na siya sang 30 kabilog ka mga corgis mga ka-aksyon. Imagine kung ano kadamo ang corgi perti gini ka cute nga ido. I-search yung dra mga ka-aksyon para sa mga wala pa nakakilala sang corgi nga ido. Dako na siya buli nga ido. Cute, no? So, naka-corgi na siya mga ka-aksyon or may corgi na ni si Queen Elizabeth II since she was 13 years old, no? Kaga, isa pa gid ka facts about her, she was the only person allowed to drive without driver's license, mga ka-aksyon. Dito iya, of course, sa UK. Ate, diba? Imagine, pwerte, no? So, siya lang na mo na. Pero wala man siya ga-drive, syempre, no? May mga driver na siya, yeah. And then, mayara siya sang 2 birthdays. So, fun fact about Queen Elizabeth II, mayara na siya sang 2 ka mga birthdays, mga ka-aksyon. Of course, ang yagid yung nga tudtuon yung birthday, amo tong April 21. Pero, mayara siya sang official birthday naman, nga ginapatigayon kada June, na? So, June. So, ini mga ka-aksyon, isa ka tradisyon since 1748 kuno nga ang reigning monarch ang may birthday nga June because the weather kuno sa sina nga bulan is better and they can celebrate kuno properly. Diba? Kaga she trained man yung mga ka-aksyon to be a mechanic and military truck driver. Do perte mangli si Queen Elizabeth II amo ni iya nga mga hidden nga mga talents and skills. So na-train siya as mechanic and military truck driver. So in fairness man kay Queen Elizabeth II. Pero again mga ka-aksyon, so ang bilog nga kalibutan nagakasubo man sa pagtaliwan ni Queen Elizabeth II. So isa sa mga mga ka-aksyon, mga matabo sinadira ang ilang nga mga kwarta bala ilisa na from image ni Queen Elizabeth II, of course isla na sang image ni King Charles III. Okay? So siga, ina ang pila ka mga facts about sa kay Queen Elizabeth II. Las 6:24. Magabalik kita pagkatapos kid lamang sine. Champion Super Power na mura siya. Tanggal pa, Max Mancha. Champion. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2020. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria
kining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo. Makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo. Kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan. Nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Alas 6:30 Action Radio, Philippine Standard Time. Good morning, nandragli kay Miss Rona Regida Trava, kag naga-monitor while gahimos mo simba. Please tamyo kay Tatay Teddy, Mary Grace, Inday Rain, Leofel, Bebeng Ramos, Julieta Nunez, kag Tessie Galon. Good morning sa inyo. Okay, so this time aton patrol. Sa mabalita ngayon natipon sa sinima nga aga sa hapon upod kay Action Zil Menardo. Okay, so sige, samtang nagahulat kita ka Action Zil Minardo. Good morning lang kay gabi, pervertas taas. Melinda de Marine, good morning. Kay Rochelle Fulgencio Susana, good morning. Ana Sinoro, good morning man. Okay, so ara naton patrol with Action Zil Minardo. Sa iyang mga balita, Action Zil. Action Dorel, again celebrar sa National Police Commission kon Napolcom 6 ang ika-28 nga National Crime Prevention Week 2022 nga may tema nga sa New Normal, sambayanan magtulungan krimen ay hadlangan tungo sa kapayapaan at kaunlaran. Kadungan sini ang pagbaton sang DCPO sang pasidungog sa pagpartisipar bilang nominee special category sa Community Service Oriented Policing System Best Practice nga ginbato ni Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, Chief Kado, kaginhatag ni Attorney Joseph S. Celes, Regional Director sa Napolcom 6 sa Iloilo City. Dako naman ang pagpasalamat ni Police Colonel Thomas Joseph Martir, DCPO City Director sa wala untat nga suporta kag kooperasyon sang pumuluyo kag kapulisan. Balita gikan sa patrol ni si Action Zil Minardo una sa balita una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Madamo gyud nga salamat Action Zil Menardo. Kag madamo gyud salamat sa atong mga ka-aksyon nga nagupod gyud sa aton sa sini nga aga. Good morning lang sa tanan nga nagapamati dira sa ilang mga radyo. Maayong aga sa inyo tanan via Facebook Live. Good morning man sa inyo kay Rhea May Ladio, good morning. Motoy Bibi, good morning. VJ Mialen, good morning man. Happy Sunday sa imo. Christine Minyes Villalobos, happy birthday ko no sa iya pinalangga nga bana nga si Jomar Villalobos. Happy birthday! Okay, so sige. Stay safe mga ka-aksyon and have a blessed Sunday sa inyo tanan. Hindi naman sa Action Dorel Cabatu. God bless us all. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. This news sponsorship